Sa number 2, anom ka mga delinquent employers sa idalom sang SSS Bacolod East Branch ang ginkadtuan kay ina sa nga SSS kag ginserbihan sang show cause order. Pero sa run after contribution evaders o kun race operations ang SSS nga ginsakdag, 5 lamang sa anom ang naserbihan nila sang show cause order bangod ang isa ka establishmento ang nakapadlock. Suno kay Dr. Lilani Benidian, ang Vice President Visayas West 1 Division, hindi pa nila mapatud kung sa amo lamang nga tion nagpanira ang natungdan nga establishmento bangod makapilaman ini sila ginabalik-balikan sa mga account officers. Suno kay Emilia Solinap, ang branch head sang SSS Bacolod East, 5.8 million pesos ang balayran sang anom. 196 naman ang kabilugan nga mga empleyado nga apektado. Kalakip sa show cause order ang multa. Hatagan sila sang 15 diya sa pag-comply kag kun mapaslawan ang mga employer, ini ang igapatuhoy na sa legal department suno kay Solinap. Suno kay Benidian, ginatanyagan man nila ang mga employers ang restructuring o kun installment sa ila balayran. Ang pandemic isa man sa mga kabangdanan sa delinquency. Suno sa SSS, makabig nga delinquent ang employer kung wala naga-remit sang contribution para sa empleyado. Naga-underreport o kung non-reporting sa mga empleyado, non-registration sang ilang nga tratapan sa SSS, bisan pa nga sila ang naga-operate na. Magapadayon boss ang race operation sa idalom sa Bacolod Branch. May anuman nga kalagtuan kag serbihan sang show cause order. Suno kay Maria Sheila Galeno, ang branch manager, may 1,772 nga gin-assess kag nakumpirma nga delinquent employers. Gikan sa 42 million nga collectibles na bayaran na ang 34.09 million pesos kag 7.91 million pa ang collectibles. Regular nga ginapatuman ang race operation. As employer, to pay the SSS premiums of your employees is really being called for to be done regularly. Why? Because your employees are waiting for these contributions to these premium payments to be posted because some of them are in need to avail of the benefits that are due to them.